Mayong hapon, yaring mga nagapanguna nga balita. Iloilo City nagapabilin sa Risk Classification Alert Level 2. Bago nga mga pagsulundan, ginpagwa sang alkalde. Kag masobra 600 ka mga juvenile bangus, gintugyan sang sifdek sa syudad. Mga isda ginbuy-an sa Iloilo River. Nagapabilin sa Alert Level 2 ang risk classification sang syudad sang Iloilo tubtob Disyembre 15. Nagpagwa sang bago nga pagsulundan ng lokal nga panguluhan base sa Executive Order No. 144 nga ginpirmahan ni Mayor Jerry Tranyas para sa mga magapadulong sa Iloilo City gikan sa Negros. Kinahanglan sa mga fully vaccinated nga individual magpakita sang Vax card o kon Vax certificate kag valid ID. Sa mga unvaccinated kag partially vaccinated naman, kinahanglan sang negative RT-PCR test sa 72 ka oras antes ang travel date padulong sa syudad. Para naman sa mga fully vaccinated ng mga returning overseas Filipino worker, returning residents kag authorized persons outside residence, kinahanglan sang ESPA system approval, vaccination card o kon Vax certificate. Para naman sa mga wala pa mabakunahan o kon partially vaccinated nga ROF, kinahanglan man sang ESPA system approval, 5 ka adlaw nga quarantine sa mga aprobado nga pasilidad sa syudad kag swab test sa 3 nga adlaw sang quarantine. Samtang, para sa mga por kag returning residents nga unvaccinated o kon partially vaccinated, kinahanglan man sang ESPA's approval, negative RT-PCR test sa 32 ka oras antes ang travel date padulong sa syudad, 5 ka adlaw nga quarantine, kag liwat nga swab test sa 4 nga adlaw sang quarantine. Base man sa ginpagwa nga EO, ginapanugutan ang pag-inom sa makaulubog nga limnon sa pampubliko nga lugar, 70% capacity para sa mga public utility vehicle, 50% capacity sa mass gatherings, kaangay sang religious services, kasal, bunyag, haya kag lubong. Sandig man sa pagsulundan sang DTI, ginatugutan man sa pag-operate ang mga gaming establishments, kaangay sang casino, bulangan, horse racing, lottery kag betting shops. Ginbuy-an sa Iloilo River ang 625 ka mga juvenile bangus nga gintugyan sang Southeast Asian Fisheries Development Center o kon SIFDEC sa syudad sang Iloilo paagi sa City Agriculturist Office. Ginpasalamatan naman ni City Agriculturist Inigo Garinggalaw ang kaalwan nga ginpakita sang SIFDEC sa pagpanguna ni SIFDEC Aquaculture Department Chief Dan Balyaw. Ini nga aktibidad ang nagaangot sa proyekto ni Mayor Jerry Tranyas nga food security. Luyag sang alkalde nga malabot ang handom para sa syudad, ilabi na para sa mga Ilonggo ang sustainable living sa City of Love. Ang dugang nga detalye bantayan karon alas 6 sa gabi sa Level Up Patrol. Ako si Divine Singh.